Mga kapuso investigasyon sa BJMP6 sa personnel sining nga ginaligar, may kangtanan sa illegal drug trade, ginalauman nga matapos subong nga simana. Pati ang ginaligar paglikaw sa jail officer sa drug test, ginaimbestigaran man. Si Julius Bilacaol nakatuto. Negatibo ang resulta sa drug test nga ginpatigayon sa Bureau of Jail Management and Penology 6 sa mga personnel sa Dumangas District Jail. Apang ginahulat pa ang resulta sang test sa mga personnel sa regional office kung sa diin kabahin ang isa ka jail officer nagikan sa Dumangas nga ginatudlo kaangot sa illegal drug trade. Ang mga personnel nga nagaranggo sang jail officer 1 ang ginaaligar gintudlo sa mga arestado sa buy-bust operation nga ginpatigayon sang kapulisan sa barangay Balantang Haro sa nagligan nga semana. Our investigation team together din sila sang ebidensya right now para ma-establish ang probable cause against the personnel. Nakuha sa operasyon ang kapin 2 milyon pesos nga balor sang illegal nga droga. Ginalauman nga matapos ang investigasyon subong nga semana. Suno kay umadhay hindi basta-basta ang akusasyon batok sa jail officer kag mabugat ang penalidad sini pananglitan mapamatudan. Kabahin sa investigasyon ang ginaligar paglikaw sa mga jail officer sa mga nakaligan nga drug test kag ang sahi sa pangabuhi sini. Right now tanan-tanan nga allegations, information sa nag-abot sa amon. Actually, those informations nakaabot na sa amon nga investigation division. Sa garo nagapabilin sa restrictive status sa BJMP Regional Office ang Jail Officer 1. Base sa pagpangusisa sang BJMP, may utod ini nga nahunong sa Barutag Viejo District Jail bangod sa kaso kaangot sa illegal nga droga. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Bilacaol. 1. Western Visayas.